Sa number 10, Lapsag nga ginbilin sa kilid suba sa bago, temporaryo ginatatap sa crisis center sang syudad. Magalawig sang Carabao ang isa ka mangunguma sang iya makit-an ang bag-ong bunag nga lapsag nga ginbilin sa kilid sa suba sa barangay Tabunan, syudad sang Bago, Lunes sang aga, Hulyo 28. Wala sang bayo kag ginakagat sa mga subay ang lalaki nga lapsag sang siya ang makit-an. Gindala ang baby boy sa barangay antes siya gin-turn over sa crisis center sang Bago City Social Welfare and Development Office, kundiin siya temporaryo nga ginatatap. Kahapon Miyerkules, gindala sa City Health Office ang lapsag para sa iya immunization. Ginatawag nga Moises sa mga personnel sa crisis center ang lapsag, bangod siya ang nakit-an sa suba. Sunod kay Bago City Mayor Marina Havellana Yao, magasapo siya sa CSWDO kung ano ang mga tikang nga dapat himuon sa lapsag. Nagpasiguro ang alkalde nga may pasilidad kag personnel ang crisis center agud temporaryo nga mag-atipan kay Baby Moises. Ang CHO ang magahatag man sang tanan nga check-ups kag immunization sang lapsag. Hopefully, God willing, mabutang ko siya kundi hindi siya na dapat ibutang. And really praying that this baby will have a bright future someday. Magkaluyan, mabutang ko siya sa hindi siya dapat mabutang.